Mhm. Mayong hapon sa aton mga pinalangga nga mga tagpalamati kag syempre. Welcome naman sa aton sa pagpangalagad sa This Is My Life karon iya nga adlaw. Lunas sa lunas nga edisyon sa nga This Is My Life Setiembre 26 tuig 2022. Aton pagpangamusta sa inyo sa Bugos man nga Sabado kag Domingo, abaw, kamusta lang ang inyo Domingo nga adlaw sa piyak sang dalagan sa aton panahon? Bo kahapon nga hindi mo lang mapaktan, no? Kay gulpi lang mabuga ang aton kalangitan sang ulan. Daw hindi mo bala, daw hindi ka man bala magpati, nga gulpi lang, mabagusbus ang hangin, maglinong, masadag ang kalibutan, pero ato kahibalo naman kita. Nga may gina-monitor ang tagsa-tagsa sa aton, nga dalagan sa aton panahon tungod sa bagyo nga si Carding. Dugay-dugay mahatag na si Tita Wilma sang update na tungod sa sitwasyon ni Carding. Gani ka modera pagpangamusta naton sa inyo tag sa kanahamtangan relax lang na sa mga nagaupod sa aton sa mga lilisuan sa ilang mga radyo ara lang na sa 684 kilohertz updenay kita kag magluwas man sina syempre ara man ang mga palanggan naton nga mga tagpalamati nga nagaupod sa aton live pagi man sa Facebook page sang Action Radio Bacolod. Dire naman sa iton Facebook page sa Action Radio Bacolod na paki-like, paki-share. Say This Is My Life. Kag syempre may chat room dira para man sa inyo sini mga messages sa inyo man mga greetings. Okay lang na siya ya Tita Wilma, di bala? Kung magpadala kamo sang inyo sini mga pagpanamyaw. Ay. Mga reactions sa karon sa pagbasahon naton nga sulat para man karon nga adlaw. Ana tungod sa ano to gani Tita Wilma ang kaundan sang sulat sang aton sini letter sender nga problema siya, naga-problema siya sa sitwasyon man, sang iya sini love life biya anay amo na gali indi paamo kana bala amo nang kisa sobra-sobra naton nga na natawag nila bala nga assuming assume ka lang da pagkatapos gali mapaslawan ikaw so masakit man ina di bala problema ina sa atong letter sender karon niya nga hapon kagang inyo man tag sa zodiac sign para man sa itong tag sa horoscope bantayan man ina kag syempre balikan kong amon sini Facebook page. Hindi lang ang This Is My Life ang aton nga i-like kag i-share kundi iban pagin nga programa sang Action Radio Bacolod. Kag kung pwede pagid syempre, Tita Wilma, ang mga matahom namon nga mga drama halin sa aga tubtub maghapon nga aton man ginakalingawan. Mga news flash, mga breaking news nga na-post dira sa Action Radio Bacolod Facebook page, may ara man mga developing stories sa mga dalag ko nga mga balita. Kag kung inyo ina ma-share, syempre makalabuti na sa mga pamilya ninyo nga ato sa mga malagyo nga mga lugar. Pero luyag man ni Tita Wilma kamustahon ang aton sini mga kauturan nga naapektuhan sang mga pagbaha-baha na bisan nga hindi kita direkta nga naapektuhan sa nga bagyo nga si Carding. Pero ang aton mga kauturan sa pila ka mga kabanwahanan sa sur nga bahin kag pila man ka mga lugar sa norte nga bahin ang naapektuhan gid no may ara pila ka mga lugar ang nagsuspend no or nagsuspende sang klase kag trabaho man tungod sang resulta sang tubig baha na kag masubo lang galing bala pamatian na nga ara kamo nagalusong sa lugar nga sa diin ba magtamod ka sa tubig ang kabataan amo na siling naton mga iloy naton dara na hindi ginaton pagpabayan kag hindi man naton paglikat-likatan ang aton sini mga kabataan ilabi ng bag-o pa lang naga-enjoy sa palibot baw hindi gid pagpabayana kag hindi gid magsalig
hining mga ari sa ubos ayon sa mga nabukid na indigin magsalig ilabi na ko mga magtabok sa sapa sa suba nan kay hindi mapaktan malinong sa patag masanag-sanag na ang kalibutan pero sa bahin iya sang nabukid makitaan mo nga magalumon didto kag nagadulom ti didto is na nabukid nga bahin nagaulan amuna nga madasig kag mabaskog ang daludo sang tubig ilig pakadto diri iya sa aton sa idalom amo na kinahanglan lang gyud wala sang malain kun tanan kita ang nagahalong kag wala sang malain kung nagabinuligay kita sa pag-inform o kung sa pagpahibalo sa aton sini mga kauturan nga kinahanglan gyud naton ang paghalong kag paghinay-hinay pagpreparar in kaso por kaso gid man na kung baskog ang pagbubo sang ulan kinahanglan gid himuon naton inatanan hindi bala importante lang may kalanon kita dira may bugas kita dira bisan uga lang kag kung makalawlaaw kay kun ano malaaw mga utan-utan nga pwede naton pupuon kag lutuon kag saluhan sang pamilya okay na ina para iya sa aton. Kadasig man sa mga inadlaw pet sa 26 na karon na hindi ginato na pagtandaan pagkalimtan I'm sorry do hindi ka ba lang magpating kasan ulang to nag-uno 26 na pagka Sabado ay Oktubre na so pet sa 26 tuig 2022 pila na lang 90 na gid lamang kaadlaw ang nabilin bot silingon mga 3 ka bulan Disyembre 25 na mga kaaksyon mga palanggay naton nga mga tagpalamati galing ko isa-isa hontam nga problema tado hindi na matapos tandaan na naton ha pero hindi kiyapon kita magdula sang paglaom kay kita tanan padayon man okay lang na siya kag kun aton man katuan ang gamay naton nga pasiplat sa dalagan sa ngaton sini panahon sa atong dalagan sang panahon nga ginpagwa iya sang pag-asa as of 11 a.m. na naghuyang-huyang gidman si Karding naghuyang sing gamay si Karding samtang nagapadayon siya sa paghulag padulong sa nakatundan aminhay nakatundan gikan iya sa Luzon na ang sentro sang mata ni Karding or ni Bagyo Karding ginabana-bana nga yara sa 200 kilometro o 230 kilometro nakatundan nga bahin sang Dagupan City kag may kabaskugon sang hangin nga 130 kilometro por ora malapit man sa sentro pagmadlos nga nagalabot sa 140 kilometro por ora kag ang pagmadlos or sentro gid sang iya sinipuwersa 975 kilometro por ora. Pero ang hulag sa karon ni Typhoon Karding, ang iya sinihulag, nakatundan, aminhan nakatundan. Bot silingon, west-northwestward, 30 kilometro por ora. Amo inang dalagan ni Karding iya sa karon. Kag ang, Manginoaryo, strong to typhoon force winds magabaskog pagid pila magalabot siya 270 kilometro halin sa sentro pero so far sa karon naghuyang siya tungod sa yaman mga paglandfall paidulong sa West Philippine Sea kag ginalauman naton di bala ginalauman nga magagwa ini sa Philippine Area of Responsibility karon na iya sa gabi so ang mga lugar nga sa di napaidalom sa tropical cyclone with signals sa signal number 1 may ara pa pila ka mga lugar ti mabatyagan ina iya mabaskog nga hangin kag syempre ang dalagan sina mga 36 oras po 36 kilometro por yes ho kag sa ang napaidalom sa signal number 1 ang signal number 1 sa may pila central nga kag western portion sang Pangasinan madamo ina nga mga nasakupan na western portions ng Pangasinan kag northwestern portions ng Pampanga. Ang Zambales western portions ng Tarlac na amo inang pila ka mga lugar ang napaidalom iya sa
public storm or tropical cyclone wind signals number 1. But so far, si Carding nagahulag, amat-amat na siya subungan nagahulag panakatundan. Within 12 hours, magapadayon siya sa pag-usoy sa nakatundan nga bahin pagkadto iya sa West Philippine Sea. Padulong sa, di naman siya mapadulong halin sa Pilipinas, mapa-Vietnam si Typhoon Carding. Kag sa forecast naman sa pag-asa, as mentioned ni Tita Wilma Kaina, karon sa gabi magapaalam na siya. Na? Kag liwat ini siya nga magabaskog umpisa karon sa gabi o kon buwas sa kaagahon samtang padulong kag magabiya siya sa West Philippine Sea. Amoy nang aton sa ni weather forecast, latest weather forecast, naging pagwa man sang aton sa ni Weather Bureau ang pag-asa. Pero sa gihapon kita diri iya sa Negros, sa Western Visayas, Negros Occidental, dira sa pila man ka parte sang Isla sang Panay nga sakop sang Western Visayas, ang ato ni gina-experience nga paggalom pulo tubtumagal umon, mga pagtupa sang mga ulan, ina tungod sa southwest monsoon or habagat kag epekto man ini sang Bagyo Carding. Masubo man para sa aton mga palangga naton nga mga tagpalamati, especially sa mga may pamilya nga ato didto sa bahin sang Luzon. Mga nahalitan didto kag latest naton nga nakuha nga balita, may mga nagkalamatay, mga rescuer pa, di ba na? Pensaron daw 274,000 plus iya ka mga pamilya ang gin-evacuate. Muna ka hindi naton mapaktan kag so far suno man sa aton sa ni gobyerno nga do kay nami lang kay pagwasang pagmando sang mandatory evacuation, may ara pila nga nagaresist bala nga nagapamaliban nagapangindi gidya, pero sang uli nagasunod man, no? Kabay pa mo na bala siling naton nga sa tion sa mga kalamidad, sa tion sa kun ano man nga mga pagtilaw sa aton kabuhi kinanglan kung may nagasaway kag may nagamuno magpati man kita. Ilabi na gid sa sining panahon sa mabagyuhanon. Kung may ara na gani announcement or advisory sang bagyo or mabaskog nga hangin or mabaskog man nga pagbubos sang ulan, alerto kita, ipreparar gid ang dapat naton ipreparar, no? Kung wala ti pasensya pero maninguha kita nga may ara gid kita hulagon bisan paano in kaso por kaso. Kag mag-monitor gid sa dalagan sang panahon. Amo nang siling naton, masiling ati may ara kay di kuryente man amon radio, pero preparar gid ikaw sang battery kay in kaso por kaso nga mag-brown or kung blackout, may ara gihapon kamo pamatian nga mga updates nga nagakatabo sa palibot naton. Tandaan naton mga anak. Alauna 52, Action Radio Philippine Standard Time. Katuan anay nato nga ton sa ni food supplement ang Dr. Pinoy Squalene Capsule. Natungod naman pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Superpower Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Hi, ako si Boy Duran, kaya I've been with Action Radio for almost mga 27 years. I'm Action Artay Kupon, the anchorman of Action Hotline program. I've been in Action Radio for more than 15 years. Hi everyone, I'm Wilma Antofina Sugaton. They call me Tito Wilma.
I've been in Action Radio Bacolod for almost 2 decades. Ako si Rex Cantong, News Director at the same time Program Director sa Action Radio Bacolod. This is our 53rd anniversary story. Sa nagapadayon nga pandemya, hangkat para sa pungsod Pilipinas ang budget nga kinahanglan sa mga programa agon mapunggan ang paglaton sang COVID-19. Apang bulan sa Agosto nagwa ang balita. Si Castillo gid man ni ang napatay ni kitindala mo sa mga pasunib la. Anong narabutan niyo sa investigasyon, Sir Man? Pagbinaluhan ay tiro sa mga katapusang PNP kag PNP. Klaro ni nga misencounter gid ni. Apat ka mga persona na patay sa naglutad nga shootout sa tunga sang Puerte nga ability. Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan. Kung anuman ang imo abilidad o kun diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag ini halit na nga imo pagahinulsulan. Puwerte nga ability kada hapon pagkatapos ng drama Timbangan sang Katarungan. Umpis ana, ano nang nahuya ako mahulam. Ay, Jimmy, pigado, tas kay ano ko sila. Manisurbo ko sila lang, tapos kita kakulbaan ko kay basi hindi ko mapasar kay. Okay. Hello sa mga naka-online dira mayong hapon. Kay Joshua Christopher Belas. Hello Josh, kamusta na ikaw? Good afternoon kuno Hambalya, good afternoon. Diding Aluamiento mayong hapon man, may hapon Tita Wilma. Kay Villar de la Cruz, gapamati gid kami diri sa may bago. Thank you, kid. Ma'am Ana Sinoro, mayong hapon man Connection Wilma. Good afternoon, Ma'am Wilma. Have a blessed Monday. Keep safe always. God bless you and more power to ARB. Ma'am, thanks for the prayer and the love. Thank you, good ma'am. Yes, Ma'am Ana Sinoro. No, thank you good for the big heart. Dira man kay Sir Rufino Era Gabino sa may Barangay Handumanan. Mayong hapon sa imo. Novi Magapan, na Tita We, ga-monitor sa Barangay Pandanon DSB. Keep safe lang. Thank you, Gid. May lang nga pagpamati sa ilan ni Sara, kay Maris, kay Flo, kay Diday Norfi, Richelle Tanan sa Villa Caridad, Subdivision, sa Mayle Carlota City, gapamati na kay Action Tita Wilma. Salamat gid sa imo, Ma'am Ann. April Joy, Buena Flor Gaston. Keep safe everyone, halong gid sa tiyempo nga maulanon. Yes, Miss April Joy, salamat man sa imo, ana. Kay Dennis Tabianosa nga nagapanggunting, nami gini siguro nga barber, ay no? Dennis Tabiosa, salamat gid sa imo ha. Samtang nagapanggunting siya, nagaupod gid kay Tita Wilma. Hambal ni Ma'am Aina. Inday Blaza, good afternoon. Salamat gid kay John Taham Lento, yes. Mayong hapon man, na? Mayong hapon man sa ilan ni Imelda Alohamiento, kay Merly Cabaho, kay Johnny Alohamiento, kay Hostiniano Nieves, salamat, kid. Yes, kay Ma'am Chinky Dialagdon, thank you man, natamyaw man Ma'am Chinky si Sir Arthur Jeff Villasor, Vanessa, kag Doc Mayo, Noel Amar, kag Alma Olegon, Mama Lulita Dilagdon, na kay Papa Joni, kag sa tanan niya nga pamilya sa Barangay Pandanon, DSB. Salamat, gid from Arizona, USA. Ma'am Chinky Dilagdon, thank you, gid. Yes, Sir Mileli Uligo, mayong hapon lang sa imo, paamo ka na bala, na? Mayong hapon lang kay sa tanan nga nagapamati sa programa mo from Amifel Ormando. Salamat, gid. Stay safe, everyone. God bless everyone. Halin kay Ma'am Jinky. Okay, enough lang anay, ano? Balikan talang kamuda karon.
Umbra. Umbra, mga misteryo, katingalahan, pantasya, kagkatanagaan sa likod sang mga lando, mga kasaysayan sa dupa, subong kag mahimo sa palabuto, katulad sa mga Pinoy legendary story. Aswang, manananggal, amaranhi, tiktik, tayho, kamangkama, kag mga duwende, Maria Makining kag bruha sa kuweba, magkapala nindog balahibo kag makahaladlo, makasilig niya nga mga kasaysayan katulad sang ginsudlan sang malain nga espiritu kag demonyo, kondinado, reincarnation, kag iban pa nga mga kasaysayan nga makapanganga samtang amat-amat nga tukibon ang mga ginsuguran tugtog sa katapusan. Mabatian kada aga pagkatapos ng drama Barangay 684. Sa mga students nga ng mga blessed bala nga may complete ang parents, may mga gadgets, tapos na complete ang ilang nang arab lang mahatag ang gusto nila nang hindi na ako magsige complain bali instead nga mag-complain bali pasalamatan na lang kay blessings na nang demonyo ang mga iba yung mga bata man nga mas need na pero kamo nang blessed kamo kami amo kamo na ginhatag sang God. Sa nga mga ayo sa ginubakal silpon kay ini ko pasensya na biri ang atong income kulang gid sa atong ginagawi man yat sige lang pang kay basta kaluyan mangita kan ta ideya nga makasilpon mo ko di ko sing ihi nabatian ang sa Aksyon Radio kay Tita Wilma nga pwede makatry magpadala sa ilang kasaysayan sa kabuhi sa parte sa pag-eskwela subong pandemic di mo na ginhalay ko sa katulod gid mag-intra. Di nagsiling pa sa gana nga basi hindi magupang malawagan kay kadamo man si maintra. Ningko try lang kay basi kaluyan si mga Diyos kay ikaw mablang malawagan hindi dako naman ang pasalamatan sa ila kung madala kaya. Di amo na guro sir, madamo kay salamat sa inyong duwan ng mga kag Jan Diaz kag sa tanan gina-invite ko lang no. Kabay ka kaluyan si mga Diyos magpadayon ang inyong programa kay hindi lang si Leonagres laparan ng mabuligan ang iba nga kinanglan man kung magapadayon ng inyo promo basi sila naman ang malabagan sa Madason. Kapasalamat ko sa Aksyon Radio kay na isa ko sa nagdaog sa ARB 4B sa pagbulig sa pagtuon paghatag sa paglaom. Sa maulamon nga panahon, mga lamok nagadamo. Kagdala sini ang pila ka mga masakit kaangay sa dengue. Yari ang pila ka mga pamaagi nga dapat himuon para malikawan ang dengue. 5S agud malikawan ng dengue. Number 1, search and destroy o pangitaon kag gub-on. Pangitaon kag gub-on ang posible nga istaran o itugan sa mga lamok. Ulaon ng tubig na nagatinira sa mga Kag magluwas man sinang aton anay DTX 500
alas 12 na. Paamo, kaya bala. Sige lang. Di bala, Ma'am Jinky Don't stay safe, everyone. Kuno God bless everyone. Good afternoon to keep safe everyone watching from General Santos City. Halong tanan ilabi na sa pamilya ko sa Barangay Pandanon. Sa mga Rifuela family halin kay Tahli Kasania. Salamat gid. Ay ho, Sir Meleli Uligo, salamat gid kag mayong hapon dira sa imo. Tamyaw yaman si Ma'am Star, si Ma'am Vanessa Star, kag si Doc Matmayo, si Ma'am Jinky Realegdon, Noel Amar, kag Alex Montesa. Adaman si Sir Alex Montesa, nagaupod sa itong sa sininga hapon, naka-online man, kag ginatamyaw man niya. Sir Alex, ang tanan nga ginpang tamyaw ni Sir Meleli Oligo. Na keep safe always kuno Tito. Sir Alex, salamat gid. Kay Lorna, Lorna Diligencia. Kay Ma'am Jean Osis here. Good afternoon. Salamat. Kamusta lang? O siling gani ni 6638. Mayong hapon, Tita Wilma. Maayo lang nagpagpamati. Kay Chaimina Linggamin sang Purok Paglaom Tabaw. Tabaw Valyadolid na nan. Chaimina Linggamin, mayong hapon. Ginatamyaw ikaw ni 6638. Mayong hapon, lihog lang tamyaw sa akong gwapo kag medyo marites. Nga hinablo si Toto Raven Carriedo. Yes, happy 9th birthday, Subong. Bisan pigado lang importante, maayo lang lawas. I love you, Tuto. Matt Horse. Okay. Tsakto, importante, maayo lang ang lawas. 4986. And again, happy 9th birthday, Tuto Raven Carriedo. Oho. Tita Wilma, paniaga ta. Linaga nga karni. Wow. Kag pinerito nga manok. Wow. Sudan ko. Yes, Ma'am Yolanda Pasamante, Zambago City. God bless. Tita Halong. Likewise, Ma'am. 0197. Ari naman ko sa balkon, gapusing kay program mo naman ta, natapos ng atsay, napatay kay Sabrina, ay kaluoy mante. Ari naman ang family ko, family Villar, Alia, Feria Balagosa, family, si Laila ni Thanks gid sa pagbasa and God bless. 7630, madamo gid nga salamat. Karon lang ng dugang naton nga mga greetings, kay mabasa anay si Tita Wilma sang aton sulat para iya karon nga adlaw. Dear Tita Wilma, ang kabuhi sang tao napunan sang kalipay, kasadya, kasubo, kasakit, kadalagan, kag kapaslawan. Ang tao mahimo malipay tungod sa kwarta, propiedad, pamilya, espiritual. Sa inyo mga eksperyensya sa kabuhi, kalipay man ukon kasakit, tugutin ninyo ako nga maging kabahin diri. Dear Tita Wilma, Okay, ang atong sinilater sender karon nga hapon. O taga Bacolod lang siya, ha? Din siya sa Bacolod, ara lang siya sa may Barangay Estefania. Fortune Town sila niya, ha? Ara lang siya sa Fortune Town, Barangay Estefania, kag nagapitawag siya sa ngalan Reyna. Ang mensahe ni Reyna nagasiling, Dear Tita Wilma, tawag lang ako kay Reyna, 19 years old. May gusto man ko i-share sa This Is My Life, kag mangayo man ko advice. Diri ko lang ginpaagi sa imo personal account, Tita Wilma, para dasig mo nga mabasahan. Baho. Natungod ni sa best friend ko. Ngalan niya si Georgia. Best friend ko siya, halin pa sang elementary kami. Ang natabo, tita, amugid ni ang ginhalinan.
One time, ginahagad ako ni Georgia nga magkadto sa ila balay. First time ko gid ato nga makalabot sa ila. May kaya sila, pero duha lang sila sang iya manong, George. Tungod, patay na ang ila parents. Layo kaayo ang antad nila nga duha. Si Georgia, 21 lang. Pero ang iya magulang nga si Mon, 45 years old na. Ang hambal ni Manong Yamon, menopausal baby, kuno si Georgia, sanggin bata siya. Past 40 na ang edad sang iya nanay, sanggin bata siya. Si Manong Mon, sang best friend ko nga si Georgia, byudo na. Kagkabuot sa iya, Tita Wilma, okay man ang iya ginapakita sa akon. Ano pa abi ko man, may gusto siya sa akon. Hasta na lang nga nabalitaan ko nga mga sawa siya liwat. Nasakitan ko ya, tita. Ginpasalig ya lang ko bimo. Abi ko anay mga luyag siya sa akon. Gali kay kalaslo na siya sa iban nga babae. Amo na bala, sila niya, amo na bala problema ko ta kung paano ko siya madula sa akon heart. Pero ginprangka ko ni Kuya Mon nga hambalya manghod ang iya pagkabig sa akon. Kay abi ko man mga luyag siya sa akon mo, tungod gaangga-angga man siya sa akon. Hambalya nga amugid na siya kuno sa iya manghod nga si Georgia. Kag amugid na ang iya pagkabig sa akon, daw tuod man niya nga utod, manghod niya. Kag nalipay siya, kay may upod ang iya manghod. Pero wala gid siya, Tita Wilma, kabalo nga nasakitan gid ako. Nga hasta subong, ginabatsyag ko ang natabo. Amo na ang rason kun nga ay nagsulat ko sa This Is My Life kay mapatudlo ko sa imo kung anong himuon ko para malimtan ko si Kuya Mon nga magulang sang best friend ko. Diri lang kutob diri lang kutob Tita Wilma. Salamat gid kag maayong hapon lang sa tanan nga nagapamati sa ila mga radyo kag ang ara nagaupod sa Facebook Live. Reyna, okay. Reyna, bata-bata gito oy ano. But anyway, mga kabataan, ka-enjoy ko na iba sa mga istorya sa mga kabataan, mga crushes nila, di ba? Basta mga love interest ng kabataan, maano kaya mo malingaw kaya na kung ilo istorya, pagkang siling libog-libog ilaulo, pagtapos tulo-tulo, pa ilalo, ay, wala sa kabaludog inakilig si Tita We, nag-enjoy ko sa ilang mga istorya. No? But anyway, sa itong letter sender, sa karon nga hapon, ganipatawag kay Reyna. Yes, Reyna, hi and hello lang dira sa imo. Salamat gid kag maayong hapon. Ha? Amoy na kay nga diretso na ko bala. Hindi kay ti kabalo kita sang aton sini mga ulihing tubo ng late generation. Mga mahilig bala sa assuming, di ba? Ako anyo sa mga maako, ang hindi magako, okay man lang na iya. Pero as sa naobserbahan ni Tita Wilma, na mahilig ka mo nga magsilin sa pinsa. Man, yag sa akong kaya muna, di ba la? Hindi to magpati si nanay sa akong kaya, wala na ako ginasapak mo. Wala ka kabalo nga, wala nga si nanay mo kabalo sa nga rason. Do mga amo na bala, mahilig ka mo sa abi ko anay. Amo na gali hindi. Na, di kundi lang tawa, na-assume pagkatapos, abi mo amo na, hindi pagali. So, ikaw ang nasakitan. Makasiling si Tita Wilma,
hindi gid man tama gid kada ko ang problema, i-charge mo ina sa imo eksperyensya. Ha? Kag leksyon nga sa dason, kinahanglan hindi naton pagpatihan anay ang isa ka bagay, not unless nga makonfirmar o makumpirmar naton ang kamatuoran. Kag kung lang tawon wala ka man dapat gid nga babatyagon, kalisod, maihibi, masakitan ka kay ti sala mo man mo, papati mo man kaugalingon mo na, pa mo ka na, papati mo kaugalingon mo, naluyag na sa sakon, kaya magato, may sila balay, nami man siya magtubang sakon, kag dagin ang ganggayaman ko, way kagali ka balo iyang, nagpasalamat, gapasalamat siya nga, may amigang iya sini nga manghod, kay nga magadamo sila, kag may kabulig na siya sa paglingaw sa iya siniutod. Kaya pinsan mo kada ko sang age gap nila nga duwa. Wala na sila ginikanan. Ang maswerte, ang miga mo nga si Georgia, nga naka friend siya sa imo. Ha? Maswerte siya. Maswerte siya sa imo. Kaya ginapasalamatan, di ba? Gina-appreciate ina ni Kuya Monia na way ka man dabasulon, girl. Ikaw malang na. Kaya natagaan mo siya sang, or let's say, nagbatsyag ka or nag-conclude ka sa mga nakitaan mo, kag sa nabatsyagan mo, nga amo na, gali, hindi pa amo na. Ay, oo. Mas maayo pa nga wala mo na lang siya ginhambal. Kaya di ba? May pa nga wala mo na lang ginasugid sa iya ang tanan. Ha? Natungod sa nabatsyagan mo. Sangsagin, ginahambal mo sa isog-isog sa imo, girl, no? Yes, kaisog sa imo sa pagpautwas ang imo na batsyagan sa iya. Pero okay lang na, kay parte ina sa inyo pagtubo nga mga kabataan. 19 years old ka pa lang, so bata pa, no? Kag, kung lang taon mo, pareho ka mo edad ni Georgia, nga manghod niya. Tapos siya, 40 pila na tong iya edad, hindi ginman. Kaya daw halos tito, papa mo siya, di ba la? Ay, oo. Daw tito, papa mo siya. Okay lang na siya. At least naka-experience siya ikaw. Nga sa dason, di mo na napaghimuon. Kalimtan mo siya. Amo na lang na. Kaya sa edad mo nga just in 9 anyos, makasiling ta nga natural lang na nga ma-appreciate ikaw sa mga kagwapo, sa mga makita mo nga mga maayo sa imo palibot, labi na sa mga kalalikinan, labi na kung mahilig ka sa mga may edad na. Kaya mo na mga kabataan subong, mas nami mag-boyfriend ka, mas may edad ya kay nga palanggaon kagitudo-tudo yan mo, kag paayunan kagitudo-tudo mo, di ba? Hindi na ko na mag-deny, pero ti subong ka ara ikaw, nasakitan ikaw tungod sang sala mo nga pagpati sa nagakatabo. So, much better kalimtan mo na lang anay ina nga mga bagay-bagay. Naga-eskwela pa ikaw, focus ka na lang anay sa imo pagtuon. Kabi ka na lang ang natabo sa kabuhi mo. Pagdayaw sa opposite sex, sa mga mas maida sa infatuation, lang ang ginatawag na. Nga magsilinda basta infatuation, hindi pa na iya true love nga ginatawag. Hindi pa na matudtuod nga gugma. Experience mo na ina. So, kabiga, nga sa dason hindi na ina masulit pa. Hulat ka lang, na? Mas maayo nga maghulat ka lang, kay kung may natalana nga para sa imo, para gid siya sa imo. Ang mag-abot ang tion nga ina, amo na makasiling ka nga siya, ang true love mo na. Hulata kung saan umaabot ang true love mo. Si Mr. Right mo bala kung si Kim Chiu pa, na? Hindi na tamag siling basi siya na ni, basi amo na ni. Hindi ka na kung sa mga Tagalog, hindi ka na magbaka sakali. Amo na bala, no? Kag hindi ka na hindi na pagpapatihang kaugalingon mo, mientras wala ka sa mabatian. Halin sa bibig sang imo makitaan nga masiling ma-admire ka sa iya, kundi hulata nga siya ang mag-open sa imo, hulata nga siya magpangaluyag sa imo, kag kun makasiling ara may special feeling ikaw sa iya. Kag kung siyang naluyagan mo, ti amo na siya. Ha? Hindi pag-apura ha. Kay nga akon dali-dalion mong ginatawag nga gugma, disgrasya, kalabanan, resulta sina. Ha? Abi sa subong palang suggestion ni Tita We, na?
Una-una, mag-focus sa pag-eskwela. Mangin matutom sa pag-eskwela. Kay nga akon manaming maabtan mo sa ulihi, madamo pagid sang ma-attract sa imo kag maluyag sa imo. Ilabi na gid kun makita nila nga maayo ikaw nga klase sang babayi. Subong, abi mo buliging kaugalingon mo nga mangin wholesome ikaw. Dugangi pagid ang imo sining pagpaninguha kag madugang gid si Tita Wilma na para sa imo. Dugangi ang imong dugangi sa kabuhi mo, idugang ang spiritual life. No? Kung ara gin man, may ara ka na ya time para sa imo spiritual life, dugangi pagid. Focus ikaw sa pagtuon mo sa imo spiritual life, magsimba ikaw, makigbahin ikaw sa mga activities ang inyo sini church, kung may mga youth organization dira, intra ikaw dira sa ila, kung may mga talent ikaw, i-develop inapagi sa imo participation sa sina nga mga bagay. Kay nga madugang pagitubo sang imo sini nga pagtuo sang imo bala faith kay God, kag madamo pagid ikaw sang matun-an nga mga maayo nga mga bagay nga makabulig sa imo pagtubo para ikaw nga maghamto mangin matured sa ulihi, kag nami ang pananawan mo sa imo life in preparation sa imo future sa ulihi. Kag kung pwede, be prayerful na. Para nga mangin malipayon ka bala permi. Always cheerful ka, joyful ka. Kay labi ikaw nga nagatahom sina kung tulukon sang mga tao sa imo palibot. Halin sa inyo panimalay, ay kanami at tulukon sang isa ka tao nga always lang nagayuhom, wala nagapangyamid, wala nagalaghong kag nagakurisong sa imo. Di bala? Nami na batyagon kay nga makahatag ina good vibes sa imo. Makahatag ina maayo nga balatyagon sa imo. Nga imbis nga seryoso ka, let's say kung may problema ka, makatulog ka sa mga mo nga tao, makayuhom ka man, ay doon nga magaan man ang guya mo kag magyuhom, right? So, ang kuna ina, na? Kinahanglan lang. Kag, kung ano man ang goal mo sa imo, kaugalingon para sa imo future, go with it, na? Struggle pa more, kinahanglan gid, struggle pa more, kinahanglan imuon mo ina, kag dugangan mo kag gidang imo paghimakas, para nga malabot mo ina, para malipay man si mama kag si papa. Himua ina. Alas 2:23, Inday Reyna, ina lang matugda ni Tita Wilma sa imo. Damo pa na maabot sa kabuhi mo. Experiensya lang na masakit pero magaligad lang ina. Di ba la maligad lang na siya. Sa iba natong dira nga mga kauturan nga nagapamati, no, sa inyo mga cellphone, may matugda kamo sa aton isa ka anak nga Justin 9 anyos, nga abianay niya na in love man sa more than 40 years old, nga brother sang iya sini best friend, na mga maayo lang nga matugda naton kag ma-recommend naton siya makabulig sa iya. Ara lang aton text hotline. Pwede ninyo dira mapadala sa 0963-757-0874. Again, 0963-757-0874. Hindi gani sa mga naka-online, ara man naton sa ni chat room, pwede gid ninyo dira masend ang inyo sini mga greetings kag inyo man mga opinion. Alas 2:24 Action Radio Philippine Standard Time. Okay, tamyaw ko lang si Edgar nga gatulog-tulog kag tamyaw ko man family obrike sa ata na si Bugok ni. Okay, salamat kid. 5649 madamo gid nga salamat na okay lang na siya. Gapamatigig ko tawi permi diri sa sitio Kalamunding, Barangay Gatuslaw, Candoni. Tawi tamya ko akon ba na happy birthday subong kag sa tanan nga Kalamunding ganon. Ganami. Ang nagagwit Bibing Archibald sa mga taga Kalamunding sa mga taga Kalamunding ganon. Mayong hapon dira sa may Barangay Gatuslaw sa Candoni, mayong hapon dira sa inyo tanan. Okay, halin kay Bibing Archibald Kalamundi. Damo na guro Kalamundi nga tanom. Tawil mamayong hapon ka pamati kami adlaw-adlaw sa imo programa. Gloria Hilado gali ni Tita. Okay, 3857. Si Edgar. Yes, okay na si Edgar. Na okay na to siya, Tita Wilma.
Chay Mina, mayong hapon, kag kay Chay Lorna, nga nagapaurok-urok man pungko sa hagdanan. Aba, okay, relax lang ka muna. Mabalik pa si Tita Wilma, ato naman horoscope, no? Para sa inyo, karon iya nga adlaw, bantayan ina. Pagkatapos, sini. Atiya Kimiriman, hello Atiya, mayong hapon lang da sa imo, na? Ma'am Chinky de Alagdon, hello Kasen Halong Kamandera sa General Santos, miss you. Yes, may ginano man siya, may gin-greet man siya. Na, Ma'am Chinky, salamat gid, iya pa ka isa, okay. Juvie Munares, thank you gid. Josie Lynn, mayong hapon man. Araman si Angela Gayon Dato Castillo. Good afternoon, Tita Wilma. From Bangga Tutong 1, Bangga Tutong 1, Barangay Felisa. Salamat gid. Eder Ramos, tama yung hapon, tamiyaw ko lang family Helia sa Roma, Pontevedra. Salamat gid Tita We, Ana. Okay. Emilia Hiponia. Ma'am, salamat gid, mayong hapon lang da. Yes, good afternoon and happy Monday, Tita We. Present naman kami, ara. Sila sa may Celine Homes. Hapala sining lang kuno sa ila dira. Bisan ga inulan ulan, ari man si Daythelma Iguico, si Lydia si Bibing, si Jennifer Mercy Grace, and Maricel Salas Alegre. Stay healthy and God bless you. Yes, salamat gid Ma'am Virtual Pinda kag sa inyo man tag sa kapamilya, na? God bless you always, Tito Wilma from Stephanie Helia, Sangkan Roma, Pontevedra. Tamyo Common Family Villanueva, nagatamyo Catherine Libuon. Yes, Catherine Galieto, salamat man. Dira sa pamilya Laparan, Labanyego family, Turbelo family, kag Esparecia family, alinina ka Inday Connie Laparan sang Pandanon DSB. Yes, Inday Chinaw Sir, mayong hapon. Monitor lang kami from Isusa Heights, Isifania. Liog Tamyaw, kay Diana Villanueva, halin kay Manjo Arnejo. Salamat kid. Kay Lorna Dilihencia, salamat man. Okay, enough lang na anay, dali lang gid, ha? Okay. Timbangan sang katarungan. Timbangan sang katarungan. Panatuntunan sa mga individual nga nagatalakay sang ilang kabuhi, nga nakahimo sa mga butang nga may salabton sa kasuguan. Court is now in session. Pagpangawat, kidnapping, pagpamatay, imoralidad, iligal nga droga kag iban pa nga klase sang krimen. Kalabanan sa ila nagapating nga makaluwas sa ila nahimo nga sala, apang ang timbangan sang katarungan wala nagakatulog, kag madabat ang sinuman nga matuon nga nakasala, kag mahatagan hustisya ang wala sang sala. Ang tanan dapat alalangay lang. Timbangan sang katarungan. Mabatian kada hapon pagkatapos ng drama, mensahe sang paghigugma. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, dati pinagamat-amat pumansaka ang tubig. Actually, ko po medyo mataas na ang tubig. So, ginaulat natin nga pasuwat nga nag-traffic to or nag-traffic dito sa sulod. Ang continuous rain ang nag-subject sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio,
importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mga taas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanong nga maghalong sa tanan nga tion. Pasalamat kami sa inyong mga bulong nga isa ini nga nakatabang sa amin din. Sa liwat. Ang pagbulig sa isig kapareho, hindi mabayaran sang anuman nga kantidad. Rason kun nga ang nagapati ang Aksyon Radyo Bacolod nga ang pagbulig hindi kinahanglan dako o kun madamo. Ang importante, may tion nga ginpalabot ang bulig sa mas nagakinahanglan. So salamat man kay nag-abot kita diri sa Purok Kalubihan Dos, no, sa Barangay Mailom. We understand nga daw talagsala na din sa kaan nga lugar sa periyos nga mga activities. So nagpasalamat kita kay nakaserbisyo kita sa madamo naton diri nga mga pumuluyo, no. Pasalamat man kita kay Kapitan Ike Torres sa mga katapo sa Bago City Health Office sa lokal pumuno ni Dr. Ferdinand Mayoga. Kag sa tanan nga pumuluyo dire sa Purok Mailom, sa Barangay Mailom for welcoming us sa atong sining medical mission dire. We hope someday makabalik kita dire kag makahatag liwat sa kun ano aton nga ma-share sa aton nga mapumuluyo dire sa Barangay Mailom. Ang Barangay Mailom sa syudad sang Bago ang isa sa pinakamalayo nga barangay sa amuman nga syudad. Aminado naman ang pila ka mga residente sa lugar nga tumalagsahon lamang sila nga makabaton sang pila ka mga serbisyo gikan sa gobyerno bangod man sa kalayuon sang ilang nga lugar. Ilabi na ang bulig para naman mapaayo pa ang ila ikaayong lawas. Rason ko nga nagapasalamat sila sa Aksyon Radyo Bacolod nga naghimo sang inisyatibo nga malabot ang ila komunidad kag mahatagan sila sang mas nagakaigo nga pagbulig. Mga ano nga wala kwarta para magpa-check up. Nagano kami kay libre sila nga check up diri hatag ang mga bulong kag vitamins sa mga bata man naman damo kita salamat. Nanging kaupod man sang Aksyon Radyo Bacolod sa sining nga aktibidad ang katapo sang Bago City Health Office gikan man sa ila local government unit sa pagpanguna ni Mayor Nicolas Yulo. Kaupod man ang Barangay Council sang Barangay Mailom sa syudad sang Bago. So una nagapasalamat ako sa Aksyon Radio nga naghatag sini sang isa ka programa nga medical mission kag nagapasalamat dito sa dako sa kaya ang Corman Boy Duran sa ilan ni Ma'am Dorel kag sa team sa Aksyon Radio. And dako na ni nga bulig para sa akong barangay kag sa tawo sang Purok Kalubihan Dos sa paghatag sang libre nga bulong. So kami nga mga barangay officials nagapasalamat man sa tanan nga mga doctors, sa midwife, DSW nga naghatag man sang ila oras sa pag atipan sang akong mga tao. So again, mga agakag madamong salamat. Ako gali si Chidoro RP Jr. SK Kagawad sa Barangay Mailom. Nagapasalamat din ko sa Dayon man si Tita Wilma basiling ni Miss Jane Candido Heldore. Hello Tita Wilma,
Miss you. Salamat gid Miss Jane. Belated happy birthday kuno kay Action Rex Cantong. Yes, thank you gid ma'am. Halin ina dira sa sumag. Salamat gid. Pamo kay na balahaw. Okay, Sir Alex Montesa, salamat liwata. Kay Sir Rufino Era Gabino dira sa may barangay Handumanan. Madamo gid nga salamat. Kay Mark Navarro Baligwas. Aha. Pa-shout out lang ko na family Baligwas sa 6th Street, sa Purok Tangkong, Barangay 7, Bacolod City. Yes, Bonsai. Sakto na ni. Okay, kay Nini Kabatas and family dira sa may Barangay Masulog, Canlaon City, mayong hapon sa bugos gid nga pamilya. Na? Kinahanglan lang gid. Tuto Canalon sa gay, mayong hapon, baw, hidlaw, man ta sa imo to. Ba, kamusta na ikaw? Okay lang, mayong hapon ko no Tita We. Okay, pilaman ka mga reactions ng atong sini mga para sa atong letter sender halin sa atong mga palangga nga mga tagpalamati. Move on lang gid kay utod lang na ang kabig niya. Nagpasalamat gid siya kay may miga iya manghudo man gani 3459. Tun-an na lang nga batuno ni Inday Reyna. Ana? Aha, Lani Romiano, wow, hidlaw ko, batawe, monitor lang nga, kabalugid ko nga ara ka lang dira, no? Sa hibuan kipi, salamat, gid ma'am. Kay Lex Danid, afternoon, your voice is very unpunishing. Thank you, good Sir Lex. Thank you so much. Ginapahulam lang na ni Lord para sa Anton, para nga malingaw kuman ka mo every afternoon. Okay, padayon lang si Tita Wilma. Ikadahasig man sang aton sini oras. Dali gid lang balak daw maubs gid ko. Kay kabalo naman kamo nga daan. Basta mamunuhan na sa mamunuhan ginasa, no? Okay, so sa sini aning nga bahin karon na lang ng iba naton nga greetings. Horoscope na si Tita Wilma. Gani, relax, no? Bantayin ninyong inyo tag sa zodiac sign para sa itong horoscope karon nga adlaw Lunes. September 26 tuig 2022, hindi bala Barky Tribe. Okay, unahon natin ang mga zodiac signs ang aton mga celebrator for today. Libra. Ang mga Libra mo ini mga natao Setyembre 24 tugtog Oktubre 23. Yes, Libra, pamatibla yung horoscope. Kunya, happy ang love mo, tungod nangin maalwan ka. Nangin mapainumuron ikaw. Abaw. Ang imo pagkamadinumdumon, may balos ina nga pagpalangga. Kung sang una nangin selfish ka o kung manangin maiya-iyahon ka, dapat baguhon mo ina subong. Antes pa man, mangin ulihi ang tanan. Yes, Libra, mga maswati nga mga numero 17, 24, 31, kag 38. Light blue is your lucky color. Ang Scorpio naman. Mga Scorpio, Oktubre 24, tugtog Nobyembre 22, ay Scorpio, suno sa horoscope. Abi, likawian ng imo pagka-agresibo karon nga adlaw. Tungod imbis nga mapalapit ang balatsagon sang imo palangga sa imo, abi mo madulaan pa siya sang pagsalig sa imo. Nan, ha? Hinay-hinay lang. Maswati nga mga numero 9, 25, 29, kag 36. Blue is your lucky color. Sagittarius. Ang mga Sagittarius ang mga natao Nobyembre 23 tugtog Disyembre 21. Abi Sagittarian. Sorry, gid. Inabala mga tao nga nagapangita sang gamo. Hindi na sila pagsapaka, hindi pagpatuli.
Kag kung mahimo mo ina, mapamatud-an mo nga mahinang panon ikaw kag mapainumoron na kag tungod sina dayawon ikaw sang imo isig ka pareho. Yes, Sagittarius, mga maswating ang numero 14, 25, 28, kag 33. Your lucky color is white. Naigo gid siya. Parting sakita akong tutunlan. Capricorn. Yes, Capricorn, Disyembre 22, tubtub Enero 19. Mga Capricorn yan. Kung may ara bala, kung let's say, kung may mga tao bala sa palibot mo nga suluganon, ginakulit ka, do ginagarit-garit ka lang bala, hindi ka magwa sa panit mo, hindi ka maakig, kundi yuhuman mo sila. Kaya nga, subong nga adlaw, malapit ka gidya sa mga musina nga sahi sang mga tao. Mas wati nga mga numero sa mga Capricornian, 1, 2, 29 kag 37. Your lucky color is brown. Aquarius, ang mga Aquarius naman, Disyembre 21, tubtub Disyembre, ang mga Aquarius, Enero 20, tubtub Pebrero, insakto na to na? Pebrero 18. Aquarius, inyo horoscope ng kasiling. Luya ka, subong Lunes, daw wala ka energy, siling sang imo nga horoscope, problema sa paghigugma, rason kung nga maluya ka karon nga adlaw. Kag kung hindi mo ina mapakigbatuan, resulta sina, sabi mo ikaw mismo magaguba sa imo kaugalingon. Ay, hindi na iyan nami Aquarius tungod lang sa paghigugma. Hindi, muklat ang imo mga mata, kadamo pa sa palibot mo, ha? Okay, hindi ka magpadala-dala, pagtilaw lang na sa patagsang paghigugma, magpakabakod ka. Okay, kinanglan, kung napaslawan, okay lang yan, tawe, yan, di paluya-luya, bangon da, kag mag-enjoy. 15, 18, 29, kag 30, siyating mga maswarting ang numero, gray is your lucky color. Ang mga Pisces naman, yes, Pisces, Pebrero 19, tubtub Marso 20. Pisces, sa kada adlaw nga nagaligad, makabatyag ka sang kataka. Kay feeling mo daw wala ka sang nahimo nga mga maayo nga bagay. Ini na ang husto nga tion para sa imo, para mahatagan mo man katumanan, ang imo plano. May plano ka, abi, himuan na, no? Aktuhin na ina para nga makita ikaw nga resulta. Kay kung magpatamad-tamad ka lang kang magmasiling ka mahulat lang ko sang husto nga timing at hulat ka sang husto nga timing kay wala gid sa may mag-aabot. Okay, Pisces, maswati mo nga numero 2, 12, 33 kag 41. Your lucky color is, pink. Una pa lang nagabahin sa mga zodiac sign, para sa itong horoscope karon nga adlaw. Dira kay Barry Moses Yolo, kay Norbing, kay China Galicia, nga nagapamatigid maayong hapon. Mabalik pa si Tita Wilma pagkatapusang mga ini. Mag-champion, super power na. Mura siya! Tanggal pa, max mancha. Champion, Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Supra Power Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner.
Hi, ako si Boy Duran, kaya I've been with Action Radio for almost mga 27 years. I'm Action Artay Kupon, the anchorman of Action Hotline program. I've been in Action Radio for more than 15 years. Hi everyone, I'm Wilma Antofina Sugaton. They call me Tito Wilma. I've been in Action Radio Bacolod for almost 2 decades. Ako si Rex Cantong, News Director at the same time Program Director sa Action Radio Bacolod. This is our 53rd anniversary story. Sa nagapadayon nga pandemya, hangkat para sa pungsod Pilipinas ang budget nga kinahanglan sa mga programa agud mapunggan ang paglaton sang COVID-19. Apang bulan sa Agosto nagwa ang balita. Si Castillo gid man ni ang napatay ni kitingkadamo sa mga pasunib. Anong narabutan niyo sa investigasyon, Sir Man? Siyang binaluhan ay tiro sa mga katapusang PIDEA kag PNP. Klaro ning ang misencounter gid ni. Apat ka mga persona na patay sa naglutad nga shootout sa tunga sang Puerte nga ability! Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan. Kung anuman ang imo abilidad o kun diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag ini halit na nga imo pagahinulsulan. Puwerte nga ability kada hapon pagkatapos ng drama, Timbangan sang Katarungan. Kung sana, ano nang nahuya, ako magulang. Eh, siyempre, pigado, tas, kay, ano ko sila, manisurbo ko sila lang, tapos kita, kakulbaan ko kay, basi, hindi ko mapasar kay. Sa kaalam yaya, garantisado gi ko 100%. Pero ang kapigaduhon, ang maginanggaduso, nga do, hindi yagin matuman ang handog niya. Pero permedi siya, gaano sa inyo? Ang permigid siya, kaya hinablos ko siya. Pero balik, hindi man ko kabulig siya financially. Tisa mo na lang nga paagi, kagisa, kung kisa, bibi, kung magdunganay kami sa motor sa ako, pliti, gamay lang nga bagay. Gawlam sa kuno sa imo cellphone, sa imo Gawlam sa cellphone ko. Pero kung kisa, hindi ko mamapulam, kami hinablos, man ko ga online man. Ikinanglan niya man ng cellphone, kisa ga complex sila nga duwa. But so, ikaw nagpadala sang message para sa ano. Kasi wala mo siya magamit, no? Pero sang last time, ginabantayan nyo gidman ang result na. Oo, pero may kuya ga monitor sa result. Kaya may si mama, kasi si papa, si buong ko. Bantayan nyo da kung kapanglaba ko, bantayan nyo gidayang ang babatian nyo kung nadala kami o kunwais. Nang nag-confirm na sa akin nga kung ano address ko. Doon nalipay, naging ko kay basta sinipon, nadala naging kami nga, may pamangkot pagidaw. Kakabudlagid ko online, mas namin isa nga face-to-face kay kami dahil wala kami connection kay pigado lang kami tas nabudlayan sa mga gadget pero si Bong piyapin ako okay na miskilan ako. Okay, tapos kagid. Gusto ko makatapos sa eskwela. Biskaan may COVID pa tapos na. Tapos sa mga eskwela. Last time ang na do medyo emotional ka kay gaabal mo gapanghulam ka lang phone. Anong gakatabo kung maghulam ka lang ano kung magklase di? Kung sana ano nang nahuya ako maghulam. Siyempre, pigado, tas, kay, ano ko sila,
Madisurbo ko sila lang. Tapos kita, kakulbaan ko kay basi hindi ko mapasar kay wala ko hindi ko permi makamit. Tapos kakulbaan ko permi kung mag-test kay may time limit. Tapos ang connection pa dahil permi sa phone kag hindi ko masyado makita. Kay isa blurred man ang cellphone niya. Mga ginagamit ko siya. Wala sa kakulbaan ko permi basi hindi mo ko madala sa tab. Siyempre kay isang bigado na. Basta kung nadala lang ko sa tab, happy na ko. Minising sa high school honors student ka. Yes. Ano kang hatap ang... What? Ikaw ginang valedictorian. Message ko sa mga pigado na hindi ka mo mawadan sa paglaong kag always ka mo pray kay God nga may mga tawag nga mabulig sa inyo. Biskan pigado lang ka mo ka. Hindi nyo get back underestimate ang inyong self. Nga biskan pigado lang ka mo silingon hindi na ka mo ka pagkatapos sa eskwela. Do ang pagkapigado hindi na sa rason para makauntat ka mo sa mga eskwela damo kaya paraan kag kung magsalig lang ka mo kag sige-sige lang ka mo pray kay God may madamo kaya nga tao nga mabulig sa inyo. Philippine Standard Time. Abaw, Noel Amar, mamayang hapon, sir. Salamat ara ikaw, no? Pero ginatamyaw niya si Ma'am Jinky de Legdon. Pasalamat siya kay Ma'am Jinky. And yes, happy birthday kay Inday Lalaine Yurong. No? Inday Lalaine Yurong, happy birthday sa imo. Halin kay Inday Margie Haniva, nga doon sa ni kapamilya kag sa Bugos man nga, miyembro sa kapamilya. Mayong hapon sa inyo kag madamo gid nga salamat. Na? Kag good afternoon nang weg. Agwitman sila ni Nong Butsoy, ka Vivo pagkaisa hinablos na ipil kag iya asawa nining Vivo kag avid fan mo gini sila ay abaw nga mga anak mo. Thanks gid and God bless your program. Anyway, salamat sa inyo tanan. Sa inyo dira tanan-tanan sa Sitio Ubos sa may barangay poblasyon. Sa poblasyon na daw siya, no? Nan. Sa San Enrique, madamo gid nga salamat. Nanay Lanti. Yes, alas 2:53 na. Nga mga anak Merly Gonzaga mayong hapon lang da kay araman si Francisco Rica na watching from Antipolo Rizal galantaw gid kami ni Jack Busbus kay matuon siya kuno Ilunggo ay abaw. Thank you and God bless. Di ka ang tutor para sa iya, Sir Francisco. Yes, o Francisco Risa or si Risa ang first name. Sorry na. Okay, kag Antonio Beronio watching live from San Gabriel, Magkabebe, Pampanga mayong hapon man sa tanan nga bat 78 sang Bate National High School tuwe. Salamat baha diri sa amon subong. Yes, nakuha may namon ang balita no dira sa inyo, so stay safe lang kamo dira sang pamilya. Mayong hapon Ma'am Wilma Sugaton, nagalantaw lang kami di sa BF Homes Paranaque, Jolo Aloro Esparragosa. Halong man kamo dira, ha? Okay, bawa na may paaman pa si Ma'am Virgie. Hay kabata, pag gituod sang sender. Kag tapusa lang sender, imo pagtuon, kay damo pa dira makita mo nga para gid sa imo, di ba, Tita We? Yes, Ma'am Virgie, got it right. Salamat gid. Mga Aries, sa mga nataw Marso 21, tubtob Abril 19, yes mga Aryan. Ang inyo horoscope na gasiling. Sa lagid, ang ginapatihan sang tanan, nga deadma ka lang sa mga ginapanghambal sa imo, do wala effect mo lang ginhambal sa imo, no? Ay kinahanglan Aries, aksyonan mo. Aksyonan mo, hindi pagtago-tago ang kalain sang buot nga sa sulod. Ipautuwas, ipahibalo sa ila, kag ipabatsyag sa ila. Nga naglain ng buot mo no? 2-9-35 kag 42 sa mga masuwerte nga numero. Orange is your lucky color. Taurus, ang mga Taurus naman, Abril 20 to Mayo 20.
Yes, mga Taurian. Baw, mangin malipay na mga masunod nga inadlaw sa mga Taurian, pero subong iya nga adlaw, medyo maluya ikaw or kamo tungod sa kakulangon na medyo piot-piot gidhaw. Kayanin, pamo ka na magpakabakod lang, Taurus. 3-5-38-41, your lucky color is yellow. Katuan na ito ng zodiac sign ng Gemini. Yes, ining mga Gemini, amo ining mga natao. Mayo 21, tubtubhon yung 21. Gemini, suno sa imo horoscope, paminsaron gidanay sa mga sang maayo ang mga dapat antes ka maghulag para malikawan ang paghinulsol sa ulihi. Pamansaron gid ang mga resulta sang imo himuon. Mas wati nga mga numero 15, 20, 26, kag 37. Your lucky color is lilac. Cancer, ang mga Cancer naman Hunyo 22, tubtub Hulyo 22. Mga Cancerian, siling sa inyo horoscope para malikawan nga makaangkon sang lainay sang buo, trabaho man o sa inyo man puluyan o kung sa inyo man grupo, abi kung ano ang pangabay sang kalabanan. Pasugti na lang, hindi pagkontra, ha? 8, 14, 34, kag 40, mga masuwating ang numero, Jade Green is your lucky color. Sign na ito ng zodiac sign nga Leo. Yes, ang mga Leo naman, Hulyo 23, tubtub Agosto 23. Leo, Hulyo 23, tubtub Agosto 22. Hindi pagdugangin da. Halong ka sa paghambal Leo, nga hindi ka bala mahuyan na. Kag hindi mo man pagbatsyagon ang nagakatabo. Kay nga makabawi ka gid. Don't worry. Jessie 9, 28, 36, kag 39. Fuchsia is your lucky color. Aba, si Tuto Eddie Laos, ara man nag-aupod sa iton sa sininga hapon. Good afternoon lang kuno Tita We. Ari lang kami gyapon ni Nanay Isabel sa Victorias. Jory ni Pomuseno, ga-monitor lang sa langka pinagkinpinan. Ay, kailan ni May Sugaton? Ay, happy birthday niya, Subong. Dida sa may Murcia sila, di ba? Kay Inday Lani May Sugaton, na Lani May Sugaton, bata ni Lipor, kag ni, oh yes, happy birthday sa imo. Halin man to sa mga taga San Enrique, ng mga Sugaton family, ayun. Okay, enjoy your big day, Inday May. Okay, tapusin natin nga zodiac sign, Virgo. Ang mga Virgo, Agosto 23, tubtob, Setyembre 23. Virgo, kung may problema, subong mo makilala ang imo matudtud nga kabyan. Kahit maunong na sa imo yan mo, di ba? Kag mahibaluan mo kung sino ang magabulig sa imo kag magaunong sa imo. Dira mo gid makilalaan kag mahibaluan. 11, Jessie 9, 25 kag 37 mga masuwating nga numero. Sky blue is your lucky color. Nabatian nato na nga itong tag sa man ka zodiac sign para man sa itong tag sa ka-horoscope karon iya nga adlaw Lunas na Lunas, Setyembre 26, tuig 2022. Ara lang sa gali. Ray Flores Barrioga mayong hapon lang kuno Anyway, thank you gid kag madamo gid nga salamat na. Okay, kag sa sinigabahin, antes man si Tita Wilma magpaalam, daligid lang. Bistahan ko kaya basi mangutang ko di bala sa aton bala na text hotline. Gapamati siya subong, gapatamyaw kuno si Ashley. Tita Wilma, lihog shout out kay Nata or Nata, kay Nata, gapamati siya subong, agatamyaw siya si Ashley, 6276, may damo gid nga salamat na. Move on lang gid. Utod lang kabing niya, nagpasalamat siya kay Migay iya mangod. Okay. Ma'am Reyna, may papalagas pa sa 3459. Mag-move on ka na lang kuno, ana. Move on ka na lang para nga maka-focus ka man sa imo sinipagtuon. Okay, amo na lang nang himuon ta. Hindi ta maghagay pangalisod. Kinanglan, Tita We, ari naman ko. Okay, aga pamati lang si Jocelyn kag si Ningning. Abaw, salamat gid. Dali gid lang impon to stress at na 3 o'clock prayer.
You died, Jesus, but the source of life flowed out for souls, and the ocean of mercy opened up for the whole world. O fountain of life, immeasurable divine mercy, cover the whole world and empty yourself out upon us. O blood and water, which flowed out from the heart of Jesus as a fountain of mercy for us, we trust in you. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Jesus, King of mercy, we trust in you. Si Tita Wilma. Ang way nalabutan, ti pasensya lang, pero mapaalam gid ko, kay buwas na naman kita magabalik, kag mag-updanay sa liwat. Ang itong sini Bible verse of the day, halin sa 2 Timothy chapter 4 verse 2. Preach the word, be prepared in season and out of season. Correct, rebuke and encourage with great patience and careful instructions. I can't say goodbye to you. Standby na sa matawang mga drama, mensahe sing paghigugma. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. I would die. Aksyon Radio!